Pabor si Iloilo City Vice Mayor Love Baronda sa ginaduso nga ordinansa sa konseho nga nagatuyo nga dumilian ang paggamit sang pangalan sang local officials sa city organized programs. Ang nagproponer sa nasambit nga ordinansa amo si Councilor Rudolph Jeffrey Ganzon. Sunod kay Baronda, nakit-an sini nga isa man kamaayo nga tikang kung pasangkaron sang City Council ang pagban sang paggamit sang local officials hindi lamang sa mga hinampang kundi sa iban pang mga programa sang syudad. Bilang isa anay ka-atleta sunod kay Baronda, nahangpan man sini nga mas mabuga tukon maayo gid kun ang nadagan nga event ang nakapangalan sa festival kun syudad sang Iloilo sa baylo nga nakapangalan sa isa ka politiko. I-compare ko na lang sa mga sporting events nga syempre athlete man ko before nami ginaya ko nagdaog ka sa isa ka event nga example Iloilo Dinagyang Festival Basketball League kaysa sa under the name sa isa ka politiko. So do nag-give weight gid siya kun ang imo nga pagdaog mo example as champion sa isa ka festival. So nami gid nga mapasar ni namon sa City Council. Apang ginaklaro man sang vice-alkalde nga kung personal naman nga kwarta ang ginagamit sang politiko, hindi naman kinahanglan nga i-regulate ang paggamit sang iya pangalan bangod wala man ginatandog ang pondo sang syudad. Kung ila pundo kag ila kwarta ang ginusar kag wala gobyerno, di pa gusto gid sila ya. Kay again, ila na iya nga prerogative kung anong direksyon nga gusto nila sa ila nga pundo kasi ila nga kwarta. So kalaway man nga i-regulate ta pagidya kay iya na iya pundo wala man ta megin ambag da nga aya ilimit naton sila. Nabatian ang pahayag ni Vice Mayor Love Baronda. Matandaan nga ginulan sang pagpakamalaot sang damlag lang ang isa ka social media post kung sa di nakalista ang balantayan nga dinagyang 2026 sports events kung sa din halos tanan ang nakapangalan kay Mayor Isa Treñas. Sunod ang naging klaro sang Iloilo City Government nga base ini sa request sang private organizers. Nag-issue man gilayon ang alkalde sang Executive Order number 114 series of 2025 nga nagamando sa organizers nga hindi pwede pangalanan ang city events sunod sa pangalan sang incumbent mayor.